immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tag Panamati region-wide? Magapangalagad kita sa nabilin. Isa ka oras, 6 ka minutos karong adlaw, Lunes, petsa 23. Da siglo, no? Nagapabilin kita gihapon sa bulan sang Mayo sa tuig 2022. Lunes na mga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan. Sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas. Natipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga naman sa police blatter entry. Aton sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sinimata kag dulungan oras sa kagabiyon ng ato sininga Patrol 2. Crossfell Patrol kay napanagabiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Liwat nato nga emosuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang pagbantay man naton sa pinakaulihi man nga mga balita, update sa national kag international. Just in report, breaking news, flash report. News Center ginatutukan na ni Aksyon ang Defensor Lisay. Upda magita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Duotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Palico. Sa kinalda ng inyo sinalagad, ang news riyang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabilin. Isa ka oras, 4 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Manaya-naya ang lakas sa nga panahon karong kagabi, medyo matulutinlo ang ato sinikalangitan. Ang butlag sang bulan do makit-anta sa aton sini ibabaw sang kalangitan. Kaya na nagtulo temprano pati nagtupa ang ulan pero wala naging man siya nagsigi. O puli ining gabi magasigi-sigi. Nga mangin Mayo ang lakas sa panahon kay kagabi ba puwerteng waswas ang ulan halin kahapon sa hapon hasta kagabi. Oy way untat ang ulan. Subong doon ako kalma siya. Nag-relax siya kadali. Antes natin i-check ang mga report na agika sa atong sinema correspondent. Una-unta na report sa atong sinema Patrol 2. Atong sinema Crosswind Patrol. Kamusta honta ang paglibot-libot ni aksyon dyan? Ang pila ka mga dalanon na obserbaran ko. Daw katawhay sang dalan. Daw laka-laka na pagbiyahe sang salakyan. Bisan paano may problema bla. Para ang aratsada kag ang arangkada ayos lang. Ari ang unang report sa ato sa Patrol 2. Crosswind Patrol. Observation report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action John Diaz. Line number 2 sa report John. May gabi. Ang kalsada, Pao. Anong Ang kalsada? kalsada sa bunga gabi, daw ulo ni Sirindran sa backup 6. Likwa. Ligwa. Why, gid tawhay. Wagid ako ni Reka. Ang kalsada naton sa Bacolod, daw bulsa ni Papang. Ba, puwerte. Wala unod. Way unod. Partida pa na, ang kalsada sa Bacolod, daw unto ni Papang. Damo laka. laka. So direct ang lakyan subong sa Bacolod. Alin kami kay Ida ay dagliog na panawagan. Dablas ang backup 7, aksyon ni Reka. Oo. Sa Central Negros Electric Cooperative. Oo. Hoy, alin pa ito kuno kay Ida? Alas 6 nga pinanawag din sa Reco. Do ginatawagan ka man kay Ida. Do wala ko bati. O, ay may nagasabat. Di nga lugar na. Sa may backup 6, backup 7, Oo. alin direksyon ni Rick sa may tabok sang Robinson, open mark na dablamang pakadto kita proper ka barang kay Mansilingan. Oo. Why ito linya sa kuryente kay napatok na city sang gabi hasta na subong why gito nabalik ang power. Tower? Ito ginatawag man to kuno ni Lieutenant Saison ang Suneco ay makunog sa batlaw. Ang tower raw. Ay hindi sa may sa may backup 7. Dampitra, bilog ka man silingan, wala power, wala kuryente. Ay, okay. Nga ano to, buaw ng problema nila da? Ginatawagan mo kuno to, ayo na gani ni Sir Saison ang sitok bla nila dala sa may BCPO headquarters nga magtawag sa Seneco. Okay. Ayaw mo kuno kasabat, Japon, tita mo tamo na sila katawag, tuwag kuno Japon kasabat, kinatestingan mo naton kay na kontak ka. Daw wala gid, galing kay ga problema. So nakikaina po to sa mga lasay si Midja kuno to na setting wala linya kang sa kuryente. Ang dako na porson sa mansilingan ting iyato nga mga preso sunod sang backup 6 nang ginagamit na rin sa mga gabi ni Sir Saison pagsunod ko. Plus light ba lang nga may power bank? Oo. At yan balit mo sila sa no ginikron may bili ni kuno ng power bank kuno para makatagsuga to kun hindi pa mabalik ang linya sang kuryente dala sa may mansilingan. Kasamo tong baho ang balhas kang lamok sa presyuhan to eh. Ate, dira gina Gaulan-ulan pa nga daan, no? Ate, among ginaksyon, hindi kang busog-lusog ginang lamok. Takuling, ano ang area ng apektado? Mansilingan, aksyon, hindi kalapat sa Mansilingan yung daan. Mansilingan, Station 7. Station 7. So, Preso Station 7 ka problema. Problema man to, kaya di bilog ito eh. Hasta gito pa ubos sa Hermelinda, kaway suga eh. Wala linya kurente. Ang Station 6, sigo man? Hindi, wala ya. Wala sa sakop ya. Station 7 lang. Oo, dala sa may Mansilingan, sa backup 7, dala bla dampi. Oy, oo.
Makoto to gani ang ang pag-abutuin ang gasolinahan sang total na gagamit sila sang ilang generator. Oo. Sabi nila, mabakabot naman labay ka mo, be, may suga ang 7-Eleven, generator, may ginabalbal nila sa mong gamit. Portion lang isang mong silingan. Hindi ito tali man silingan, kundi portion lang. Almost 3/4 actioneric sa mansilingan. Ay, tabu out. Iway ka pabalo na naman ang hatay na sang sineko. Gusto ka ba yung kasabataw? Gani mo naman ni Sir Saison, mo sunod tabo dala nga may 24/7 kuno ay mo kung kasabat. Ano sa una, bla, problema, ginadabla ya dyan mo. Ba't ka nga, paano Gani. na masolusyonan na sang management ka sineko nga kung ang tao mag-inquire na kami pamangkot. Wala makasabat tayo kang makapabalo dayon balahaw. Gina-check ko man kanila online, ila Facebook, kung may announcement, kung anong tabo, di duway Okay. gin man announcement pa may naging pagwa sila. Te. Kung anong sitwasyon dra sa may mansilingan, kay na panada sila kuno nagahulat kung saan mabalik ang linya sa kuryente. Ay, nano. Anong himuon dra? Siling Kada ni... ko nga portion eh. Siling ni Sir Emon Lopez ang panaad area daw sa Kasigaya. Okay, naglabay kami to kayo na sa RPHS sa may panaad likod. Oo. Gasigaya dito, Gasiga, pakato oo. sa may Villa na dampi dito. Oo. May sugaan diri gid alin sa may total tabo ka din sa may lutuhan dampi sa may bangga ni pati sang tawag sa bangga na may eskwelahan dampi. Baga pare. O sa may hindi sa may bangga doon pa sa may mais dampi. Dry actually pa saka dito pa proper sa mansilingan pa backup 7. Okay. Pasaka pag ito dito ka labot sa may barangay hall dampi. Basta Labot sa may transformer ko Ermelinda. kung si Sir Mon Lopez. Pwede basta transformer ang problema, hindi man? Amo ginaguro. Ito mo nagkikahulat man sila update. Sige, libot kayo sa mong gabi, gurugan talaga na itong mga priso sunod siyang baka 7. Gawas pa ng police station 7 eh. Pwerte ka nakita mo nga 2 ka plus light, okay na, kinabantay-bantayan ng nila kay budlay na bla kung suga bla. Uwe, basi blaw. Basi bla, kibot kami kapang lagari. Amo nang delikado, gid. Amo na gani, balik sir, kita mo sa ison, mo kinaglibot, anay, ang iyan na itong mga tropa, kipalibot ya. Ate good. Binantayan kito anay ang iyang estasyon to kaya balya action dyan delikado budlay na ni Karon ba siya mabalik ko na lita halit taton la Gani. inanuto na sa kadaan to kay ila na dan sil Dagson na Eric do na may kandado gina to ginang kiti hindi mo ba paktanay Oo. bakit na tupadutan gagalgawod ng daan sang generator tapos Man. hindi bation base Gani. Bawa ko ang lagari to ang balik sa ison na tutukan niya to anay. Amo to nga ginpasugaan niya kito sang iya nga flashlight bisan power bank na itong hatag energy. Importante may suga nga nagatuon sa may Zelda ka backup 7. Ano, importante ito nga masecure ang perimeter sa station 7, anay. Oo, amo gidang ida kinang lanon to kay bisan blatter hindi sila ka-record kay na may mga mapa-blatter gabi na. Isulat-sulat ng anay, balik ko na di buwas yung mga blatter kung ma-transcribe na namon kay why man printe, why computer, why man printer, paano man nagka-printa karon? Kaya mo na nga gulugulan talento na yung iba, no? Anyway, tiyan mo ba lang ng area, paglabot mo yan sa may Region Pearl, labot ka din sa may Bangga Metal, paubos na pa downtown area, dris Bacolod, why naman problema, why naman sa power interruption, talaga mo na naligwagin ang aton kaya noon, Lunes kita, pero doon ibando kaluya, okay, ang bali na doon, awig bakurantin makalabot sa tabtaban, hindi, kalugay pa sa 30, ano pala subungadaan nga, adlaw 23 pa lang, ang 20, ang 30, lawig-lawig, pati, bunabantayan, sa iban, kung tutub sa ano, sarangan. Damo subong sako, subong kalabanan ng sunere kay ti diris Bacolod nga daan may ara nagid man niya sa gid pang allow lang makabalik sa mga face-to-face graduation. Okay. Ti sako subong preparasyon kay naglibot ko sa may Plaza Mart. Pero tikramo to nagapamalaklon mga ginikanan bla sila nga mga bayo bla na. Dapat kila iban para may suksukon. Naligan na daw may aral sa SMX dito may graduation man diri do yaman ka mga abogado ya. Sus. Sako subong wala kang tuo subong ang activities nila. Diba na mga downtown area naton, perti ka damos ang taho. Bisan ka mga mall, last Saturday ba, perti gutok-gutok mga salakyan. Subong na nga daw mo na makita naton doon masyado salakyan sa dalanon. Ibang guruga pa kuribong panianay, makakwabuilo, kaya dito malamala, ginang mga sunod sang
ilang bulsa aksyon na Eric, no? Correct. Subong nga gabi naming panahon sa palibot sa syudad kumpara naton kay na bunok ang ulan dito gid sa may area sang sumag siguro to Oo. nagapanaritin sakop gapon sa Panukoy tubtub stangog nga area bisan mga alihis bisan diri sa aton sa may Metro Bacolod. Okay. Galing kiti sang nagrugab ina daw naghulaw na gid man ang ulan way na nagtupa Ang paburbugnaw lang to sa tanan naton nga magka-aksyon double blessings sa pagsugod naton sang si Mana Aksyon Eric antes mo maglaga lang puwas sa Mayo kay do karasig lang. Oh. Ligad Enero gulpi lang Mayo na naman to kay kay Hunyo na naman ba ginabutong lang ang mga binulan do karasig lang gidagsurek sa mga movement sa mga inadlaw no. Hopefully mangin na Mayo kinatanan Mayo tanan ang panglawason kay labanan diri damo gid nga Pilipinas sa guwasang ospital sa regional kay wala gyapon sa ginatatap nga nagakaigo nga lugar aksyon Eric. Balanda kay si Kapma Dilin Diaz, dabla kay si Kagawad Jonathan Diaz Jr. sa may barangay 18. Oy sige gyapon niyang ila dagli nga house dabla nila darang temporary shelter. Oh. Kay nila bay tutubok lang damo gid gyapon so naga-standby ka nagatinid dira maayo na kay libre ang ginata ni Kap. Gani. Libre kuryente, libre tubig. Oy, maka-charge ka ba? Tawagan ka ba na? Hindi ka makapasilong-silong kagidahin mo. Yatag ka namin sa murigdaan kay may folding bed kada. No? Di perti ka rin iyawan man sa kapsang gasto. Guro kay ila na personal eh. Gani. Ito na nasubong ng barangay. Gatag kiti. Hindi naman responsibilidad kay barangay. Ganang kiti. Ginasustenel dara sa may barangay 18 para masigurado nilang mabuligan nila. Mayroon man kita itaiban pag mga politiko guro nga mga bulig dira sa mga watchers sa guwasang ospital kay Dr. Sumondo pagigapon do way pagidi-action Eric nagapanugot ang pagpasulod sa bisan isa ka watcher dira sa may regional hospital. Maka-aksyon so far mo nang pinakaring sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod subong nga kagabion. Report gikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon John Diaz. There you have it. Sitwasyon sa Metro Bacolod ang 3 ports sa Mansilingan nagasakripisyo karon sang puerti kadulong ali pa kuno kay Inala City nga wala suga hasta subong alain kay pelas na manawag sa Sineco hotline kag emergency line ay wala tana gasabat ali pa na sa unang problema na da digid mayo ang serbisyo sa Sineco kung inquiry sa tao ang pagambala na kay ang ilang sa telepono garing nang garing way sa may nagasalabat da anong pulos na da, sa inyong linya da kag landline na da kag emergency line man ugtas ka na ni sila ya kag hampong sila niya balikan talaga sa Action John Diaz sa final report niya sila pagpalagad balik nga pagpalagad sa Action Light Patrol sa Lunes nato sila pagpalagad may kabidira sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales and the family kamonitor gid sa aton sila nga pagpangalagad tamya ko dira si Edgar Bandoy sa may sitio Dawe sa Sindalugway kinatamya ko ni Mario Olvido Aquiza Pamilya Villarosa sa Barangay Granada Hacienda Rosario Sur kinatamya ko mo ni Mont Villarosa Kati Bermay Gabigin kay Jerry ni Pomoseno and family kay Sir Edwin Pineda and family dira sa Banwa sa Binalbagan kay kumpare ko Ryan Borhan family dira sa Sumag kay Tita Bibing Severino kamusta si SB member Ding Dong Severino congratulations kay Jo Marie Caliso nya Action Eric ka shout out lang bi lihog sa bata ko kay Sean Marie Gomez congrats graduation nya kagila sa St. Joseph Lasal Bacolod kag sa tanan nga taga Vista Aligre Jo Marie Caliso Gomez nagapanamyaw ha sa kay J Maghamantok da may gabigid sa kay Olivia Hulagting si Olivia Hulagting ara man aga monitor kada gabi naka-share kamo kang naka-like na kamo Mr. and Mrs. Lowedy Paulan family sa Badungganon boys na may gabigid ha naka-monitor sa ito nagkapurok kadulunan na Hacienda Guba Central Maaw halin na kay Court Nathaniel De La Torre Engineer Arthur Normandy kinatamyaman Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales ang UK
kay Divi na Gracia dira sa Manbil Royal sa Division ng Barangay Panokoy nga monitor gid sa ato no. Bao si Rolly Lagyap ara sa may Purok Paho Barangay Panokoy nga monitor gid no. Salamat to Rolly Lagyap sang Purok Paho Barangay Panokoy. Linita Pilya tamay lang si Mamang Emma Sangko sang Barangay Minuyan Banwa sa Morsya. Si Marilo Trabila Katinoy check attendance na nga. Paurok-urok ito. Sila ni Mario Olvido Aquisa. Katamya ko man si Edgar Bandoy sa Masityo Dabo sa Sintalugway. Paurok-urok ito mati sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Si Madam Josie Cañete pati nyo. Ara naman gani oh. Kag si Toto Ronnie Kagalawan. Wow, Ronnie Kagalawan ka paurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Kay pare Lito kagay Manang Bet Tagalog kas kabataan dira may gabigid kinday Beya nagapaurok-urok gid sila pamati. Ang iban karon naman check ko anang report una ni aksyon Nelson Pateño live gikan sa First District. Standby kamo sa latest karon nga report sa update aton sa kwan sa Olympic. Report na gudugay karon sa news center nato ni aksyon ang depensor ang medal standing sa Pilipinas. Na ikaapat mo sa pinakadamo nga nakuha nga kwan nga bulawan. Ibalaon to na karon ang latest development sa report karon sa news center with aksyon ang depensor po na ako ng report na aksyon na Action Nelson. Live report ini sa First District. Police report sa area sang San Carlos, Toboso kag Banwa sang Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Yari sa aksyon Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please kami. Yes, action Eric, maayong nga gabi, kag mapaang nga kagabihon sa atong tanan, kag sa atong sini nga mga ka-action Eric. Diri sa Banwa sang Calatrava, ang atong sini area medyo matawhay, kag medyo mapaang. Kag sa pila ka mga pag-check naton sa pila ka mga police station sa Toboso kag San Carlos medyo matawhay action Eric ang aton sining area of responsibility no kag sa sining gabi sa nasiling na naton nga may pila ka mga pagtupa sang ulan pero magagmay gid lamang. Okay. Hindi gid man masyado mabaskog di kung natawon naton nakalangitan sa sining kagabion makita naton ang mga bituon kag wala gid sang galom action na Eric so patimaan nga medyo matawhay kag wala sang indikasyon nga magabalik ulan karon nga gabi aksyon Eric. Well anyway, ang pila sa aton sini nga mga balita kag impormasyon nga madulong sa karon nga gabi para sa aksyon na night patrol ang grupo sang ni Fire Senior Inspector Rinan Hikana ang Chief Operation Officer sang Bureau of Fire Protection sa Rion Sais ang pamuno man sang Regional Oversight Team ang bisita kay na sa aton sini area diri sa may San Carlos, Calatrava kag subong man Toboso action Eric. Ang tinutuyo amo ang pag-check sang kag pag-monitor kag pag-evaluate man sang kahandaan sa aton sini nga mga membro sa Bureau of Fire sa mga panghitabo aksyon na Eric na unang nila nga gimbisitahan na kaina sang hapon amo ang Bureau of Fire sang Toboso sa pagpamuno man ni Senior Fire Officer 3 Frankie Guillen, ang acting municipal fire marshal sa may Banwa sang Toboso. Matapos nga nagbisita sa may Banwa sang Toboso ang naghapit diri sa may Banwa sang Calatrava kag ginantaw man ang kandaan sa aton sining Bureau of Fire sa pagpamuno ni Senior Fire Officer 3 Arturo Taganili Jr. ang acting
Municipal Fire Marshal. Katapusan nila nga ginbisitahan karon nga hapon Action Eric amo ang syudad sang San Carlos. Sila nagpatigayon sang inspeksyon sa San Carlos Fire Station sa pagpamuno man ni Chief Inspector Rufino Tañedo Jr., ang City Fire Marshal sang syudad sang San Carlos. Ang oversight action Eric ang nagapakita sang oversight operational readiness site inspection and troop evaluation sang Rion Size sa Bureau of Fire. Sa nasiling na natong kay na action Eric, ini ang pagpanganda man kag paglantaw sa mga personnel sang Bureau of Fire kag ang ila sini nga mga kagamitan. Amo ang unang gin-inspect sang aton sini nga oversight team kaina sa pagpamuno ni Fire Senior Inspector Rinan Hikana. Ang isa sa mga reminder siya amo nga masami nga limpihon ang fire truck magpatigayon sang mga ng first aid kag subong man ang paghimo sang pagpanglimpyo sa mga host sang ila sini nga mga fire truck action Eric para nga anytime kag hindi gid dapat nga madulaan tubig. Anytime dapat ang truck may yara sang tubig nga nakakarga na nga daan, di na magulat pang magsunog ang mapapagkarga sang tubig. Kay manti may natabo na diri sa amon action Eric, kay labi na gid sa San Carlos nga lapit lang sa area nila na delayed ang pagresponde sa sunog kay ila gali truck wala iya tubig. So nagkuha pa sa fire hydrant sang tubig. So ang reminders gid nga any time of the day sa kagabihon man dapat ngang ila sini nga mga truck dapat may preparasyon kag may tubig kay mantindi mabalaan action Eric suno pa sa oversight team ang emerhensya nga nagakatabo sa aton sini nga palibot. So muna ang pila sa mga impormasyon kag balita ang aton sining madulong sa sining gabi para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon yun Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon na Nelson Pateño gikan sa area sang San Carlos, Calatrava kag Toboso. Ang pagbisita sa mga opisyalis gikan sa Bureau of Fire Protection Negros kag Region 6. Aksyon Eric Baskog di ang Pusan Korea. On board MV Italian Bulker Nonoy Villanueva. Along ka lang to Nonoy Villanueva ha. Kapamati man ang mga taga Spar 13 sang Don Salvador Benedicto. Tugnaw ko ng panahon siling ni Liz Coles Bahas Kulahara. Good morning, Monday morning, Action Eric watching here live sa Rochester, Minnesota, USA. Hello to all my family dira sa Tangov, Alvarez, Mercado, Herrera. God bless sa imo kag sa imo family. Alin ina kay Madam Vanessa Mayo. May gabi Action Eric kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matmayo, Noel Amar, kay Alma Oligon, Mikey Montilla, si Rila Samar Aguilion, ang pamilya ko dira sa DSB, Barangay Pandano. Salamat gid sa kay Madam Jinky Jalagdon sa iya sining 50 stars naga-monitor man. Ginatamyaw taman dira happy listening. Kag may pamamati dira kay Maninoy Maing kag kay Maninay Chari Salvacion. Gapa urok-urok gid sa Action Night Patron, no? Kay Alimar kag kay Jolex Tabalanza, Jules Lucasan, lunsay nagapa urok pamati sa Action Night Patrol program.
Antes sa ato sila nga pag-recap sang STL result. Kag resulta sang 6:45 kag 6:55. Check tanay si Action ang defensor sa pinaka-latest nga medal standing sang Pungsod Pilipinas. Pila ka gold, pila ka silver, ka bronze ang ato sining nga nakuha. May kabidra kay Kuya Maki Kayong. Kuya Maki Kayong nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Kapulaw-pula man siya. Sige, aring update sa News Center. Upod kay Action ang Defensor Lisay. Aksyonan, may gabi. Action na, Eric, mayong gabi kay sa aton mga ka-action. Okay, go ahead. Correct na siya. Correct na siya. Ara na? Okay, go ahead. Pasok na siya. Why pa? Are? Why siya? Okay rin siya. Ano nang gusto yung daw? Dinta sa... Ang isa pagid. Isa pagid? Daw, apat ni kami mikropono. O, sige be. Was-was? Ara na. Ara na sa ika-apat kinsa igli ya. Oh. Kada mo gali sa Budlay kung damo ka microphone Amo kay gina sa pindot-pindot pa lang daw Maligid matalang ka na. ulo No? mo. Well, anyway, Action Eric, no, bag-o lang ginatapos ang, or nagtakop gali, ang ika-31st nga Southeast Asian Games nga ginpatigayon iya sa Hanoi, Vietnam. Di ba 2021 is wala kita nakapatigayon tungod man sa pila ka restrictions ang COVID-19 pandemic. Ti subong, Yes. makung i-check naton ang ang title is 31st SEA Games 2021. Okay. Muna sa Action Eric. So official siya ka nagatakop subong nga adlaw. 12 days ini siya, Action Eric, halin May 12 up to May 23, 2022. Kag base diri sa aton man nga nakuha nga report, ang Pilipinas amo ang ika-apat. Now, ika-apat among the 11 countries nga nag-participate sa siniyang hinampang. Kag pagkuha naton nga report, may ara pa diri sa aton yang mga negrosanon nga nag-participate man sa sining SEA Games, Action Eric. Pero diri kita sa overall tally, medal tally, nanguna ang Vietnam kay ti ila teritoryo kung si Action Oliver pa. Dili territory kag maagi man yang mga players si Vietnam eh. Yes, In kag fairness kompleto. na sila. Oo, kompleto sila, Action Yes. Eric. That's why. So ang Vietnam, ang ilang nga gold is 201. Ang tali ni as of 10 PM, ang Vietnam is 201 ang ila gold, 121 ang ila silver, kag 115 ang ila nga bronze. Namo, no? Ang ikaduha ang Thailand nga may ara sang 90 ka gold, 101 ka silver, kag 132 ka bronze. Ang Indonesia naman is 68 ka gold, 88 ka silver, kag 79 ka bronze. Ang Pilipinas do medyo duha ka bilog ang ginbasihan naton. Pero sa sining tali nila, record diri ang Philippines 50 ang gold, 69 ang silver, kag 100 ang bronze. Pero sa updated naman nga record sa Philippine Sports Commission, ang Philippines may ara sang record nga 52 ka gold, 70 ka silver, kag 104 ka bronze, Action Eric. So, ang ikalima naman niya, ang Singapore. Now, 47 ka gold, 46 ka silver, kag 73 ka bronze. Hindi ko na nagro pagkumplitoon, kado Sige. kalawig yun. Pero Gani. kung gusto mong sa pinakakulihot, Pagkakulihot ano? ang Brunei. Brunei. Nga may tatlo. Tig-isa-isa. Isa ka gold, isa ka silver, kag isa ka bronze ang ilang nakuha. Ang Timor-Leste, may 5. Wala sila gold, may tatlo ka silver, kag duha ka bronze. So, muna, Action Eric, ang official tally, no, sa sining SEA Games, officially nga nagtakop na Action Eric, nga amuning pinaka update man naton nga report sa subong iya nga gabi. So, balita gikan sa News Center, Action and Defensor Nisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Salamat kinaksalan na Defensor update na itong gikan sa News Center. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:26 na. Kada isang oras na ba? Sa Dammam, Saudi Arabia, si Liz Rojo. Galanta sa ito sila nga Facebook Live. Amo man si Winston Goles. Magabidala kay Winston Goles. Kapa-urok-urok masaw. I-recap ko na yung resulta sa STL. Sa tatlo nila ka-draw. I-recap na ang resulta sa STL. Ang first draw kay na 25. 20 kag 5. Second draw 27-23. 27-23. Ang third draw 17-5. Third draw 17-5. Ari naman ang resulta sa Lotto 645. Jackpot prize wala sa mga nakakuha. 40.9 million pesos. Resulta 645, 336, 26, 9, 5, 13. Liwaton ko 3, 36, 26, 9, 5 kag 13. Resulta naman sang 655. Jackpot prize wala sa mga nakakuha. 122.1 million pesos. 14 jackpot price 655, no? Aring resulta 2, 48, 12, 42, 44, 6. Liwaton ko 2, 48, 12, 42, 44, 6. Ayos! Amo ina ang resulta sang 655. Nagabidala kay Toto Babit Tabungkay sa Maaw ga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Mga tabungkay ka Castillo pamilya dira sa Baliwagan, San Enrique, may gabigid kag sa pamilya Magbanwa. Ara sila tanan kapamati sa atong pagpangalagad. Sa iluwantang report ni Aksyon na Roger Gutib, gika naman sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Roger Gutib, line number 1, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton Action Eric, pila ka mga observation mapaagi rin aton tiyempo. Subong gabi naman, pero ang aton man sila kapulisan, labi rin sila sa Sagay. Sa observaran rin ang ilang siniman pagpatingan sa kapon sa checkpoint rin sa Maya. Mayor nga dala noon sa tubangan mismo sa police station. Sang Sagay City PT, iti padayon ng ilaman sining police visibility nga sa diin nagligat itong kaagahon sa Sabador, may na-recover sila nga o may nadakpan sila nga nagahupot sang droga sa alas 2 pasado na sang kaagahon kagay na failan ganito sang kaso itong si Kid Boy Gonzaga, no, 26 anyos sa edad. Ang i-file gito gani siya nga kaso mo ang section 11 kag section 12 ang position sa illegal drug sa position sa illegal drug paraphernalia. Tao pila pagin kay mga report diri sa may siyudad San Sagay na kaangko na sa pag-inistorya initially kay man may natabo diri isa ka traffic accident na sa na biktima ang isa ka 47 anyos nga nagtabok sa dalan matapos mabungguan sing isa ka na motorsiklo nga ginaman niyo sang 18 anyos man yati suno sa report last 11:30 sa gabi kagabi gid lamang aksyon Eric natabo ang among insidente sa may Puro Kabulakan, Barangay Makiling sa siyudad sang Sagay. Suno sa report ang biktima diri kilala kay Annabel Bacolio e Albasin. 47 anyos sa edad kag residente sang nainibitan nga lugar. Ang driver naman sa isa ka motorsiklo nga amo nakabunggo sini sa biktima nga nagtabok sa dalan gikilala kay Aljon Las Peñas Iberbo, 18 anyos kag residente man sining Puro Kabulakan, Barangay Makiling. So sa report kay nag-investigar man ang katapo sa kapulisan sa traffic section Police Chief Master Sergeant Leandro Juarez
pag-abot nila dito na nakuha na to sa area ang biktima kagang motor katigin hingagaw na yun sang rescue bala sang barangay Makiling nga madala sa ospital ini si Annabel Bacolio ang biktima pero ang report nga dead on arrival ni siya sa mag-abot sa ospital mga alas 12 pasado sang kaagaho na, no? Ang ini nga biktima. Samtang naka-detain pa karon o kung na-custody pa sang kapulisan diri sa may syudad sa Sagay si Eljon Las Piñas nga mo ang driver nga nakabunggo sa sini nga biktima action Erika. So initially may mga pag-hinunado pero wala pa man lapaw sa prescribed hour of detention. Kaya mo man observe sang kapulisan para nga sa ila sini nga proper disposition sa mo sini nga insidente. Ang igo gito ni Annabel Bacolio suno pa sa kay Police Chief Sergeant Leandro Suarez nga nag-igo gid siya pagkatumbaya sa simentado nga dalan. That is why nga amo na ang gito ang siya sini nga kamatayon sang ini ang deklarar nga dito arrival sa ospital. Sa pila paginaton ka mga balita, syudad diya sa Cadiz, may gindakop kay ina, mga alas 10 pasado tak na sang aga, nga wanted person. Ini ang operasyon sa kapulisan, gipatigay sa may Villa Cristina, Barangay Son Juan, syudad sa Cadiz, ang gindakop amo si Hernando Soledad y Certicio, 38 anyos sa edad, kag wala sang asawa, residente ini sang Crucing Segundo Gis, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz sa Sunarek, ang report nga pamunuan ni Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP, upon na Police Executive Master Sergeant Malbert Veloso, at Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna, upon pang iba ng mga kapulisan sa warrant section na nag-serve sang warrant of arrest nga may criminal case number 3642-C sa crime ining homicide. Ginisyo kag ginapirmahan ninin sang judge adto sang RTC Branch 6 Honorable Judge Renato D. Muñez nga sa diin aksyonerek ang ining kaso naka-pet sa nga March 29 to 2022. Ang bill nga recommended is 40,000 pesos para sa temporaryo nga kailwayan. Ang report na rin kapayag may mga alas 3 sa takna sinigid lamang nga hapon, nakapost man siya dahil sa bill. Tungkol siya tigin release man siya in good physical condition sa aton diri nga kapulisan sa syudad sang Cadiz Action Erika. Medyo matulog no hay man ang aton sining area of responsibility at lamang sining aton nga mga ginhatag man pinaka mga report. Ginatamyaw talaga si Cap Madeline Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz ginagapamasa sa aton. Kasi buman kung Jewel kay Inday Ibasan ko, raman sa kay Migo na maggubat kay nung Dorpo Manigos kay diri sa syudad sa Cadiz sa pamatigid si Toto Jules Ributon kag Migo Naldo Migo Lando Macruya nagapamasa sa aton. Si Kwagili, si Police Executive Master Sergeant Romar Veloso sa may barangay Kaduaan, ang amon diri nga senior executive police officer sa Cadiz City PNP nagapamati sa aton kada gabi sa Action Night Patrol. Kamo ni madulod nga report para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Guti ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Roger Gutib. Live report kita sa area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay City. May gabi dira kay classmate ko Rona Traba. Kay Toto Ayan J. Trava. Kay Tatay Teddy. Rihida dira gapaurok-urok gid pamati. Sinunoy manggubat nagapaurok-urok man ho. RCB taxi ni Rene Lasio. Ara man. Ara kuno sa plaza daga parking. Sila ni Nunoy manggubat sang Robilio taxi. Ronnie Gordon and family. Happy listening lang kay Toto Ronnie Gordon and family. Kay Michael Dagon Mampan.
Michael Dagumampan. May gabigid. Diding Alongamiento kag kay Roderick Alcantara. Bao nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Si Toto Sami Kwan. Si Toto Sami Roger Awing. Ara mas Toto Sami Roger Awing. Gapa urok-urok man pamati. Ay, puwerti. Parami na sila. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa area sang Sipalay, nagapaurok-urok man. Kay classmate ko Joe Oliveros Jr. dira sa Banago, happy listening. Kay Mike Matso Queenie, happy listening. Martin Aliling, kay Ali Amar or Alimar, ara man siya kapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Sige, alin sa report ni Action Roger Kutib. Ang aton 3rd District may banos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Arlo Ticar sa report. Action Arlo, may gabi, please kabihin. Action Eric, isa ka 76 anyos nga lalaki ang nasapuan ini nga wala na sang kabuhi sa sulod sa iya sini nga puloy-an mga takna alas 3:35 subong gid lamang nga hapon dira sa may hacienda Tagbak, Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. Ang nangin biktima sini Action Eric ginkilala sa kay Rinaldo Custodio Ihaniba, 76 anyos sa edad, may asawa kag pumuluyo sa nasambit nga lugar din inisya ang natigayon nga nasapuan sang isa niya sini katupad balay nga ginkilala sa kay Brian Santillan Ihutar, 21 anyos sa edad, isa ka soltero kag ginreport nga amo inisya ang nagreport sa mga katapo sang Manapla Philippine National Police basiman sa iya sini nga napanimahuan nga tuman kabaho nga nagluntad sa guwa sa puloyan sa nasambit nga biktima. Ginpahayag pa sang nasambit nga witness Action Eric sa mga katapo sang Manapla Philippine National Police nga ang biktima iya ini nga nasapuan nga nagahamyangon na sa iya sini kaugalingon nga kastri o kung ginahigdaan nga nagahabok na ang tiyan kagyara na ini sa ginatawag nga advanced state of decomposition. Ang nasambit nga witness Action Eric ang sa gilayon sa makita niya ining biktima nga akto nga wala na sang kabuhi, ini siya ang nag-report sa talatapan sa Manapla Philippine National Police para ipahibalo ang nasambit nga iya sini na diskubrihan din ang makatapo sa Manapla Philippine National Police ang nagpadulong man sa nasambit nga area kag didto ila ini nakitaan nga ang nasambit nga biktima ang isa na gidman ka mayami nga bangkay kagyara na sa advanced state of decomposition. Base sa ginapagwa nga report sang Manapla Philippine National Police nga ang ining bangkay sang nasambit nga persona ang yara karon gindala sa may Manapla Funeral Homes nga napahamtang sa may Barangay Wandas A, Banwa sang Manapla para sa ginatawag nga post-mortem examination samtang ang progress report sini Action Eric ang igapalayag sang mga katapo sa Manapla Philippine National Police most likely buwas sa aga o kon sa masunod pagid nga mga inadlaw. Sa pihak nga bahin Action Eric, isa naman niya ka persona ang natigayon ini nga nadakpan man sa makatapos sa Manapla Philippine National Police kagin konsiderar ini nga isa ka wanted nga persona didto sa may National Capital Region sa siyudad sang Pasig. Detalye sini mabatian buwas sa aton sini nga pagpangalagad sa palatuntunan BBB. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radyo. Salamat kit Action Arlo Ticar gikan sa 3rd District. Sa ilawantang report gikan sa 5th District. Opo naman kay Action BJ Apasible. May gabi dira kay Rosalina Arellano Espadero. Monitor gid sa aton sini nga pagpangalagat. Report gikan sa area sang 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon
ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Action BJ Apasible sa report. Jay, may kabilipis kami. Aksyon Eric padayon iya ang ginahimo nga tikang sa kapulisan sang binalbagan agud mahatagan iya sa nagakaigo nga pagtamod ang sitwasyon sang banwa kung illegal nga droga ang paghahambalan. Suno kay Police Captain Elendere Bosquillo, hepe sang binalbagan PNP, wala nagakatulog ang hanay sang kapulisan sa pagbantay sa illegal nga mga aktibidad, partikular ang pagbaligya sang illegal nga droga. Kanagin palayagman ni Rebosquillo ang mga imbolbado sa kalakaran sa illegal nga droga nga maguntat kag mag-surrender sa kapulisan. Sakip man suno sa hepe sa mga nakahibaluman kung kanday sino ang mga imbolbado sa illegal nga aktibidad ipahibalugid sa kapulisan agud mahatagan sang ila sa nagilayon nga aksyon. Aksyon Eric sandig sa datos sang binalbagan PNP sadtong humalin January tub Mayo sa nga tuig mayar na sila sang 9 ka mga drug personalities na tigayon nga nadakpan. 3 sina diri ang gikan sa Baybas kag ang nabilin amo naman ang incidental arrest nga ginakabig Aksyon Eric so far pamatian ta ang pahayag ni Police Captain Elendere Bosquillo, hepe sang binalbagan PNP. So far with regard sa illegal drugs sa binalbagan, mangin aware kita kahit subong ang i-report kag ang mga information kag validation namon siyado kadamo sa mga reported. So hindi hilway ang aton mga kapamatanon dira sa mga dalanon. That's why ang amon pagkandak sang surveillance kag monitoring, especially validation, panunarap subong kay para ma-determine namon kung ano ang validity sang mga suspect kag mga ngalan nga gina-endorse dira sa amon sa mga concerned citizen. Kay kung lang taon namon ang data namon with regard sa mga reported siya doon nakadamo. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Elendere Bosquillo, hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Aksyon na rin nagapalabot gali sa pagpanamyaw ang imo ni amigo nga si Sergeant Trama sang nasambit nga istasyon. Wow. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Action BJ Apasible. Ano ang ranggo subong ni Serama man? SPO4 kung lieutenant na. Dugar sa una din si Serama sa Bacolod City Police Office. Hindi ko masala daw ang iya sining specialty, traffic mo. No? Si Sir Rama. Muling tao nga waya galubad ba magapudis, steady pulse. Baskog signal nyo di sa Manila, sila ni Jo Marie Amile. Salamat kito to Jo Marie Amile sa imo dira nga pagpaurok-urok pamati. Pagbalik sa Night Patrol, balik ang report na Action dyan. Pagkatapos lang sa ato importante nga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Bongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog programo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Suwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mo on Action Radio Philippines Standard Time, alas 11:04. This time check is brought to you by Carbocysteine Plus Zinc, Solmux Advanced with Zinc. Pinalakas Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pamlagad last kag final stretch sa inyo paltutunan this time balikan ta ato sa Patrol 2 Crossfire Patrol balikan ta sa Action John Diaz sa balik niya sa palagad sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz sa balik ang report. John, please come back. Paano ma-action Eric ka mga katapos ng Police Region Office 6 kag National Support Units ang ginhatagan sang Order of Lapu-Lapu kag Rank of Kamagi kadungan ini sang Monday flag raising and awarding ceremony sa Camp General Martin Tofilo Delgado sa sulod sang Iloilo subong adlaw. Ini man kadungan action Eric sa pagbisita o kung kaupod sang PNP National Headquarters kag Police Regional Offices nationwide. Ini nakabaton sang Order of Lapu-Lapu kag Rank of Kamagi amo sa Police Colonel Mary Liose Mag-Abus sang Regional Forensic Unit 6, Police Lieutenant Ali E. Bustamante sang Regional Mobile Force Battalion 6, Police Lieutenant Romulo Mangile sang Regional Maritime Unit 6, Police Master Sergeant Rashidson Bagares sang Guimaras Police Provincial Office, Police Staff Sergeant Raymond Milo sang Aklan Police Provincial Office, Police Staff Sergeant Rolando Lumawag sang Iloilo Police Provincial Office kag Police Corporal Harry M. Gintuya sang RMU 6 Action Eric. Ining Order of Lapu-Lapu ang ginahatag o kung na ginihimo pinaagi sa Executive Order number 35 na permado ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 28, 2017. Ini man ang gina-confer sa Presidente sa Pilipinas bilang pagpakita sa ilang paghatagpag sa dumungog sa maayong nga serbisyo ginimo sa mga opisyal kag personal sang gobyerno labi na sa iya mga pribado nga mga individual. May kangtanan ni sa gyapon sa madiragon nga kampanya kag advokasya sa presidente sa bulig naman sa Philippine National Police Action Erika. Ang Rank of Kamagi naman ang isa sa 4 ka mga rank kag ginakabugusan sa Order of Lapu-Lapu Award. Ang ibang diri nga mga rank ang Rank of Kalasag, Rank of Kampilan kag Rank of Magalong. Samtang ang Pro 6 man na nagatag man sa medalya na papuri o kung ang PNP Commendation Medal sa pinaka personel sa Philippine National Police bangod sa ilang maayong kontribusyon sa madinalag-on kag marinong nga pagpatigayon sa May 9, 2022 national and local elections. Walo action na rin ka mga PNP personnel, uniform and non-uniform personnel sa Western Visayas ang ginatagan man sa pagpasidungog. Balita gikan sa Batulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Patrol 2. There you have it. Kabugusan nga pagpangalagad. Action Night Patrol program sa Lunes nga edisyon. Liwat ini magatakop. Balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrol la Unit Report sa action nga napalagad karong gabi sa Action Nelson Pateño, Arlo Ticar, Roger Gutib, BJ Apasible, Action John Diaz, back to back sa to kapiloto Action Papang Nixon Tahom. New Center Action on Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balakay Talog Sunod sang bago si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagat ng Korban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiringan. Dios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Live